Sa ano nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, apat ka mga non-OFWs kag non-LSIs na lakip sa 12 ka mga Negrosanon nga nagpositibo sa COVID-19. Siyudad sang Bago nagklaro nga wala sang local transmission sang virus sa ilang lugar. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte natala na mag-anunsyo sa panibago nga quarantine classifications. Dugang nga 50 ka quarantine facilities target ipatukod sang gobyerno. Maayong aga makulod, may aga malugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Aragoy. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07, didali na sa mga balita lokal. Apat ka mga non-OFWs kag non-LSIs ang kalakip sa 12 ka mga Negrosanon nga panibago nga nagpositibo sa COVID-19. Sa datos sa pagwas ang Department of Health Western Visayas, ang apat nga lipan sang tatlo ka lalaki nga nag-edad 38 anyos, 52 kag 36 anyos. Ang isa pa nila kakaupod mo ang isa ka 30 anyos nga babae. Sa report nga nakuha sa Aksyon Radio, ginpahag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nga ang apat amo ang nakaupod sa isa ka nurse sa siyudad Santa Lisay nga nagpositibo sa COVID-19. Magluwas sa apat ang 8 ka mga nagpositibo ginalakipan sang duha ka sa banwasang Murcia kag tag-isa sa banwasang Kawayan, Manapla, Calatrava kag siyudad sa Silay, Himamaylan kag Sipalay. Isa naman ka locally stranded individual nga taga siyudad sang Cadiz ang naka-recover. Ginklaro sang Bago City Health Office sa BCHO nga wala sang COVID-19 local transmission sa siyudad sang Bago Negros Occidental. Sa post sang Bago City Facebook page nga The City Bridge Bago City Newsletter, ginpayag sini nga wala sang kabalak-an ang ilang mga residente sa confirmed case number 10 nga 58 anyos nga babae bisan pa nga hindi LSI o kun OFW. Sunod sa BCHO nagpositibo among Iloy sang confirmed case number 6 nga 38 anyos nga lalaki nga residente sa Barangay Pakol. Wala man ini sang history of travel, apang may exposure lamang sa iya bata nga una nagpositibo sa virus. Ang bata nga LSI ang may travel history halin sa probinsya sang Rizal. Sa karon ang mag-Iloy ang naka-isolate kag admitted sa hospital sa siyudad sang Bago. Isa naman ang nagpositibo sa COVID-19, samtang isa pa ang nakarecover ang record diri sa siyudad sang Bacolod. Base sa ginpagawa nga datos sang Department of Health, ang nagpositibo isa ni ka 30 anyos nga babae nga non-OFW kag non-LSI kag karon naka-facility quarantined. Ang naka-recover naman isa ka 27 anyos nga babae kag locally stranded individual. Ang siyudad sa Bacolod ang may 62 na ka kaso sang COVID-19 tub-tub kahapon nga adlaw Hulyo 13. Nadugangan sa 41 kapanibago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Sa COVID-19 case bulletin number 109, 14 ang taga-probinsya sang Iloilo, 12 sa Negros Occidental na pulo sa Capiz, 4 sa siyudad sang Iloilo kag isa sa siyudad sang Bacolod. 12 naman ang recovery sa Western Visayas, kag ini ang ginalakipan sang siyam ka taga-probinsya sang Iloilo, tag isa sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, kag isa man sa Iloilo. Sa 383 ka laboratory results, 41 ang positibo, kag wala sang repeat test, samtang 342 ang negatibo kag wala sang repeat test. Ang Western Visayas may kabilugan nga 593 ka kaso kag 392 ang aktibo nga kaso, 190 ang recoveries kag nagapabilin sa 11 ang nagkalamatay. Nag-abot na sa siyudad sa Bacolod ang 31 ka mga locally stranded individuals o kun LSIs kag authorized persons outside residence o kun APORs gikan sa Metro Manila kahapon nga adlaw Hulyo 13. Ini ang unang batch ng LSIs kag APORs nga nagbiyahe pabalik sa Bacolod matapos ang duha ka semana ginuntat ila biyahe pabalik sa Western Visayas. Sulong kay Councilor Cindy Rojas, chairs ang action team on returning non-OFW residents, ang 31 ka LSIs kag APORs nga nag-abot sa Bacolod sila airport sakay sa Philippine Airlines ang gindala sa quarantine centers kag ginpaidalom sa RT-PCR test. Ginapaabot ni Rojas nga kada adlaw mayara sang LSIs o kon APORs nga mag-abot sa Bacolod.
Ginpahatag sang konsehal base sa pagsinapol sa mga opisyal sa syudad sadtong Sabado, ang apor nga mga tener sa Bacolod sang 5 ka adlaw panubo ang ipaydalom sa swab test kag pwede na makaubra samtang ang apor nga mga tener sa Bacolod sang masobra 5 ka adlaw ang ipaydalom sa swab test kag quarantine. Ginakabig ni Rojas nga may gray area ang pulisya sang gobyerno nasyonal angot sa unhampered travel sang apor apang wala man sila sa may mahimo kundi magsunod sa mando. Sa iban nga balita, lokal, patay ang isa ka senior citizen sang lutangon sa Purok Mabinuligon, Barangay Makiling, Syudad sang Sagay, mga alas 9:45 Domingo sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Eduardo Fernando Sr., 62 anyos. Samtang mga suspect ang ginkilala naman nga Sanday Daniel Datulaita, 34 anyos, anak sang kapitan kag Vivencio Andrade, 44 anyos, tanan nagapuyo sa Muman nga barangay. Sa report ni Aksyon Tom Monforte, Sagay correspondent, upod inom sa makalubog nga ilimno ng anak sang biktima kag suspect sa diin nagluntad ang linanisay. Nagpauli ang bata apang ginsulod ini ni Dato Laita sa ila puloy-an pagkakita sang amay gintambagan niya ini apang siya ang ginluthang sang suspect igo sa paa. Giningagaw dala sa hospital ang biktima apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Ginpangabay sa otoridad ang iloy sang suspect nga pasungkaon ang iya nga bata. Patay man ang nagamaneho sa motorsiklo matapos nabungguan sa isa ka tricycle sa Provincial Road sa Hacienda Acacia, Barangay Concepcion, Ciudad Santa Liza sa Domingo sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Joel Tumong Banwa, legal sa Pangidaron kag pumuluyo sa Hacienda Patayanan, samtang ang driver naman sang tricycle ginkilala naman kay Jobert Roylan, legal sa Pangidaron, pumuluyo sang Town Heights Subdivision, Barangay Matabang sa Ciudad man sang Talisay. Suno kay Police Senior Master Sergeant Reginaldo Sualto, ang investigador sa Talisay CDP-NT, nagtabo kung nag-counter flow ang tricycle sa piyakadalan kag nagbungguanay sila sang motorsiklo nga gintunaan sang kamatayon ni Tumong Banwa. Suno pa kay Sualto, ginabulong man sa ospital si Roylan matapos ginapilasan man nini sa among aksidente. Ginaulat pa ang desisyon sa pamilya sang napatay kung ano ang ila plano batok sa sining driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sa new normal, ang paghalonggid sa ato ni kaing lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid sa karon. Gani ginarekomendar ko gid sa inyo ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural and organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Chemical-free mga ka-aksyon kag very mild gid sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash sa mga kababainhan, pwede man mausar bilang shampoo para sa may mga kaspa, may mga punggod dira, may body odor, kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, biskan sadto pa man mga ka-aksyon, ginagamit na sa aton mga katigulangan sa nagkalain-lain nga skin diseases. Gani magamit na sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap sa Bacolod, mabakali sa Wakong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drugstores malapit sa inyo mga lugar. Kag para protection man sa aton sining respiratory system, likaw kita sa mga respiratory illnesses o kung diseases, para sa ubosip o trangkaso, pabakuro nato ng aton sining immune system. Kag ginarekomendar naton dira ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea himo ini sa puro nga mangosteen, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang expanders. Kay sunod sa pagtuon sa isa ka universidad dito sa Estados Unidos, nagapakita nga ang xanthan compound gali nga yara sa mangosteen, hindi ni siya mangin epektibo. Kag kung impunan nimo sa iban nga erba, may antagonistic effect ini siya. So hindi dapat impunan, dapat 100% nga pure ini siya. That is why amo na nga gina-offer sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ang 100% nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, may vitamin B complex man, ang B1 para sa aton sininga nerve, ang B2 para sa B6 para sa aton nga baga, pabakod sa aton baga, ang B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea kana,
mabakal naton ni sa tanan nga mga butika malapit lang sa inyong lugar. Presidente Duterte natalala mag-anunsyo sa panibagong quarantine classifications. Samtang dugang 50 ka quarantine facilities target ipatukod sa gobyerno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24, detalye na sa mga balita nasyonal. Natalana nga mag-anunsyo si Presidente Rodrigo Duterte sa buwas adlaw Miyerkules, Hulyo 15 sa panibagong quarantine classifications sa bugos nga pungsod umpisa sa Hulyo 16. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, i-finalize karon nga adlaw sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang rekomendasyon sa Presidente matapos nga ila pag inalantaw ang pila ka appeal sa mga local government units angot sa ila posible quarantine status. Doa pa ni Roque, datos ang ginabasihan sa task force kung bala, halugan, ipabilin o kung istriktuhon ang gina-implementar nga quarantine status. Ang existing quarantine classification ginalakipan sa Enhanced Community Quarantine sa siyudad sa Cebu kag General Community Quarantine sa Metro Manila magatapos na sa Hulyo 15. Target sang gobyerno sang Pilipinas nga makapatukod sang dugang nga 50 pa ka quarantine facilities sa masunod nga 3 ka bulan, labi na nga padaan nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Chief Isolation Czar kag Public Works and Highways Secretary Mark Villar, inisa karon ang isa man sa ginatutukan sang gobyerno agud maakomodar ang mga pasyente sang COVID-19. Dugang pa ni Villar, may pila na ka-quarantine facilities nga under construction sa 129 ka regional evacuation centers. May 11 ka pasilidad nga ginakaayo sa Region 7, 16 sa Region 8, 20 sa Region 10, kag 3 sa Region 12.
Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine National Police nga istriktuhon ang pagpatuman sa existing layi kag local ordinance nga nagapapanaog sa penalidad sa pag-inom sa makahulubog ilimnon, pagsigarilyo nga paglakat sa pampubliko nga dalan nga wala sang suksok nga bayo. Sunod kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, tuyo sa istrikto nga implementasyon ang naga-existar ng layi kag local ordinance agud maimplementar sa gobyerno ang mga preventive measures batok sa paglapta sa COVID-19. Duga pa ni Gamboa, ang memorandum ang in-issue sa tanan nga police commanders agud gilayon nga mapatuman. Kalakipan sa istrikto nga pagabantayan sang kapulisan, amo ang pag-usar sang karaoke nga sobra na sa ginapahanugutan ni oras kag ang mga menor de edad nga nagalapas sa curfew. Nadugangan sa 836 aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, rason nga nagsaka na sa 35,036. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang 836 ginalakipan sa 749 ka mga fresh cases kag 87 ka late cases. Dugang pa ni Verriere na dugangan sa 4,325 ang recoveries sa COVID-19, rason nga nagsaka na sa 20,371 ang total recovery sa Pilipinas. Samtang 65 ang napatay, rason nga nagsaka naman sa 1,599 ang death toll sa COVID-19. Ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga pungsod ang nagsaka na sa 57,000 size. Ginumpisa na sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa Cebu ang konstruksyon kapag develop sang 3 hektarya nga duta sa sitio Catives 2 para sa ginaduso nga burial site sang mga napatay sa COVID-19. Ini matapos ginaprubahan sa mga kapitan sa Barangay Guwa, Barangay Sirao, Barangay Paril kag Barangay Agsungot sa siyudad sa Cebu ang proposal sa unang semana sa bulan sang Hulyo. Ang sementeryo ang dumalahan sa lokal nga gobyerno sa siyudad sang Cebu agud masiguro nga safe ang paglubong sa mga napatay tungod sa COVID-19 kag madula ang kabalaka sang publiko. Sa katapusan nga balita national, ginaduso ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda nga mag-usar sang satellite technology para sa mas mapadasig ang internet speed sa mga malayo nga probinsya. Base sa Satellite-Based Technologies Promotion Act of 2020, nga gin-file ni Salceda, luyag sini nga mamyendahan ang Executive Order No. 467 sa diin, limitado lamang sa telecommunication companies ang pag-usar sang satellite technology. Sa idalom sang hagna ginmanduan ang Department of Information Communications Technology nga i-regulate ang pag-usar sang satellite-based technologies nga gwa na sa commercial telecommunications. Ginpanugutan man sa hagna ang pagtukod kag pag-operate sa mga internet service providers kag value-added services ang kaugalingon nga network gamit ang satellite technology agud mapalapad o kung mapasangkad ang kompetisyon sa tunga sa mga service providers kag mabarato ang internet cost kag maayo ang benepisyo para sa mga customers. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa ito naman mga ka-aksyon nga nagapangita sa kape nga kompleto sa sustansya kag vitamina ara ang kape nga wala kaya ginakonsensya. Yara rekomendar ko gid sa inyo ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon. Ining Best Cafe mga ka-aksyon kompleto ini sa anom ka kilala nga best medicinal plants kaangay na lamang sang malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass kag natural sweetener nga stevia. Proven man nga nagapapugong kag nagabulong sa mabalatian, kaangay sang hypertension, kidney problem, heart ailment, kag madamong iban pa nga mga balatian. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon, sugar-free ini, kag aprobado sa Food and Drug Administration o kon FDA. Mabakal ini sa mga butika, kag supermarkets malapit sa inyong mga lugar. Inyong imamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.